Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan ng Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Miyerkules, Agosto 23, 2022. Makita kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang iyong balita, Aksyon and Defensor Lisay. Kagkaroon sa atong headliners, una sa mga balita lokal. Educational aid nga nahatag sa mga 4-piece beneficiaries ginapabalik. Record sa mga napatay sa dengue sa Negros Occidental gin-review. Sa mga nagapangunang nga balita national, 2 sa 4 kabangkay nga nakitaan sa sulod sang salakyan sa probinsya sang Rizal nakilala na. DOH hindi makumpirmar kung local transmission o kung hindi ang ika-4 nga kaso sang monkeypox. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:12. Detalye sa nga itong mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang
ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, mahibaloon ta. Kag salita niya sa ngaton na mga nagapanguna nga balita lokal, ginapabalik sang DSWD ang educational aid nga ginhatag sa mga kabataan nga 4-piece beneficiaries. Sa interview-action hotline, ginpayag ng Provincial Social Welfare and Development Office sa PSWDO Head Merly Garcia sa maabot nga Sabado, Agosto 27 o kung sa ikaduha nga payout sang assistance to individuals in crisis situation kun AICS sang DSWD. Pag-aakomodahon lamang ang mga kabataan nga may QR code kag nakasecure sang slot pagi sa pag-apply sa link nga ila ginhatag. Sunod kay Garcia, regardless sa kadamuon sang estudyante sa pamilya, 3 lang sa kada pamilya ang mahimo maka-avail sa nasambit nga assistance. Dugang pa ni Garcia, kung nagasto na ang kwarta, may record man ang regional office sang DSWD kag amat-amaton lamang ini nga ibuhin sa ginhatag sa ilang nga 4-piece assistance. Nagpanugyan naman si Garcia sa mga kabataan nga ang may confirmation lamang o kung QR code ang pag-aakomodahon sa ikaduha nga payout. Ang mga 4-piece beneficiaries are no longer qualified to avail this program, this assistance. O hindi na sila pwede. Those nga 4-piece nga nakabaton sang Saturday, they are required to pay back if and if found out nga naka-avail sila last Saturday. Ang kabahin sa pagpahayag ni PSWDO Head Merly Garcia. Sa iba niya balita lokal, nagpatigayon ang Provincial Health Office ang dengue deaths review sa Negros Occidental. Sunog kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, tuyo sini agad na hibaluan kung dengue hemorrhagic fever gidman ang ginkamatsan sa mga pasyente nga naka-record sa ila datos. Sa tion nga ma-validate nga hindi dengue ang ginkamatsan sa pasyente pagkakason sa PHO ang ngalan sili sa listahan. Sa datos nga ginpresentar ni Tumimbang nga may pet sa Agosto 13, 2022, naglabot sa 22 ang mga nagkalamatay sa dengue sa Negros Occidental subong nga 2022, samtang 3,534 naman ang kabugusan nga kaso. Ini ang mas mataas ang 131.1% ikumparar sa 316 lamang ka kaso nagligad nga 2021 sa uman nga period. Ginklaro nito Tumimbang nga bisan pa nga nagsaka ang kaso sang dengue, wala ini nagalabot sa alert level kag epidemic threshold. Natalana nga magasapol ang mga city kag municipal health officers sa Negros Occidental sa maabot nga Webes, may kang tanan sa monkeypox virus. Sunog kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, gina-prepare naman ang health advisory nga pagapermahan ni Governor Bong Lacson base sa memorandum sa Department of Health. Kag ipahibalo sa kada banwa kag syudad. Magapagawa naman ang gobyerno provincial sa mga pagsulundan kung paano ipaidalom sa isolation ang magpositibo sa monkeypox samtang ginaasikaso ang plano kung diin nga district hospital pwede nga ma-admit ang pasyente. Dugang pa ni Tumimbang may manubo lamang ang mortality rate ang monkeypox. Apang kinahanglan nga mapreparahan bangod may posibilidad nga ini ang mangin isa ka severe disease. Nagligad nga Lunes ang ginanunsyo sang DOH ng ika-4 nga kaso sang monkeypox sa Pilipinas. Ang pasyente nagaedad sang 25 anyos kag isa ka Filipino national nga wala sang documented travel history sa pungsod nga may mga confirmed cases sang monkeypox. Wala pa nakabaton sang komunikasyon sa wisang operator Frank Carbon angot sa plano sang administrasyon ni Mayor Aldo Benitez nga magpangabay sang dugang nga unit nga magabiyahe samtang nagahilapit kag sa panahon mismo sang Mascara Festival sa bulan sang Oktubre. Sunog kay Carbon sila bahin, hindi pa mahibaluan kung magadamo ang pasahero sa bulan sang Oktubre apang sunod saya hindi man imposible bangod duha ka tuig wala nakapatigayon sang festival rason nga yara ang excitement sang publiko. Dugang pa kinahanglan man nila i-assess kung magadugang sila sang unit bangod sa posibilidad nga kapyardihan tungod sa mahal nga krudo.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:21. Babasugahin kayong laban. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow!
Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga Una nga balita nasyonal, nakilala na sa Rizal Police Provincial Office ang duha sa 4 ka bangkay nga nakitaan sa sulod sang isa ka abandonado nga salakyan sa barangay Macabud sa Rodriguez, Rizal. Sunog kay RPPO Public Information Officer Lieutenant Marisol Taktakin, nakilala ang duha nga Sanday Robert Ryan Amarillo, 40 anyos, kag Carl Pabalan, 51 anyos, tanan tumandok sa probinsya sang Quezon. Sa karon ginahibalo pa nga identity sang duha ka babae nga ila kaupod. Padayon man ang investigasyon kung ano ang motibo kag kung sanday sino ang mga sospetsado. Hindi pa makompirmar sang Department of Health kung locally transmitted o kung hindi ang ika-4 nga kaso sang monkeypox virus sa Pilipinas. Suno kay Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, wala ginadula sa ahensya ang posibilidad nga local transmission apang hindi pa makompirmar ang sitwasyon. Patag ni Vergere, ginatawag nga local transmission kung ang isa ka local case ang na-infect sa isa ka local case nga wala sang travel history sa iban nga nasyon nga may na-detect nga kaso sang monkeypox virus. Sa dugang pang balita national, gina-prepare na sa National Disasters Reduction and Management Council o NDRMC ang masobra 800 milyones pesos nga standby funds para sa mga naapektuhan sang severe tropical storm Florita. Suno kay NDRMC spokesperson Mark Timbal, nagpatawag sang pagsapol antes pa ang paglandfall sang bagyo nga gintambugan sang local government units kay ahensya sang gobyerno bilang parte sa preparasyon sa epekto sa malaing nga tiyempo. Sa karon ginpahayag ni Timbal nga may 489,000 ka family food packs ang available para sa deployment sa mga lugar nga naapektuhan sang bagyo. Action Radio Philippine Standard Time plus AC Media. Inyo ginpamatihan na kabusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Martes, Agosto 23, 2022. Sa liwatan yung balita, Action and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.